mga kauturan sa sinigation. Pasalamat gid kita sa Dios nga maka-updanay kita kag makapadayon sa pagpamalandong sa iyang mga pulong bisan sa tunga sa mga problemas nga nagabot sa aton pungsod kag sa bug-os nga kalibutan. Kag sa pagsugod, ako nanay pagabasahon ang bahin sa balang kasulatan na makita sa Genesis Kapitulo 3 halin sa 1 pagkadto sa 7 kag 3 nagasiling, karon ang manog amo ang maayo gid magpadihot sa mga sapat nga gintuga sang Dios. Ang manog nagpamangkot sa babay, nagasiling gid bala ang Dios sa inyo nga hindi kamo magkaon sang bunga sang bisan ano nga kahoy sang katamnan? Ang babae nagsabat, makakaon kami sang bunga sang bisan ano nga kahoy sa katamnan. Luwas lang sang kahoy nga yara sa tunga sini. Ang Dios nagasiling nga hindi kami magkaon sang bunga sina nga kahoy, o kun bisan magtandog sini, kay kun himuon namon ini, mapatay kami. Ang manog nagsabat, hindi ina matuod, hindi kamo mapatay. Ang Dios nagsiling sina, kay man nakahibalo siya nga kun magkaon kamo sang iya bunga, matagan kamo sing ihibalo kun ano ang maayo kag malain. Kag mangin kaangay kamo sa Dios. Nakita sang babay kung daw ano ang katahom sang kahoy, kag kung daw ano ayhan kanami sang iya bunga kon kanon. Kag nagpanghuna-una siya, ano ayhan kanami kon siya may kaalam. Ganin nagkuha siya sang bunga sang kahoy, kag ginkaon niya ini. Ginhatagan niya ang yabana, kag nagkaon man siya. Sang makakaon sila, ginhatagan sila sing paghangop, kag natalupangdan nila nga hublas sila. Gani nagtambi-tambi sila sang mga dahon sang higira, kag gintabunan nila ang ila lawas. Ini ang pulong sang Dios, kag tanaw naton ang mga kaundan sini. Ato nahibaloan nga ang Genesis chapter 1 kag chapter 2 ni nagahambal sang pagtuga sang Dios sang kalibutan. Gintugan niya ang mga tao. Ang una nato nga ginikanan si Adan kag si Eva. Kag ang Dios nga nagaatipan sa ila, naghimo man sang isa ka katamnan. Ginatawag nato nina Garden sang Eden. Dira ginpatubo sang Dios ang tanan nga mga klase sang mga kahoy nga nagadala sang bunga, agod nga diin sila magpangabuhi. Hindi sila magtrabaho, kundi ma-harvest lang sang bunga sang kahoy para ila nga kaunon. Pero may duha kasahi sang kahoy nga aton talupangdon sa tunga sang katamnan o kon sang garden nga ginhimo sang Dios. Sa tunga may duha ka kahoy. Ang isa ginatawag nga kahoy sang kabuhi. Ang isa ang kahoy sa paghibalo kung ano ang maayo kag malain. Kag ang ila sini nga bunga, kung imong tun-an sing maayo ang Bible, ang bunga sining isa ka kahoy nga maayo nagahatag sang kabuhi kung sila magkaon. Kag luwas sina ang kahoy siniyang nagahatag sang kabuhi, ang iya dahon bulong. So maayo ni siya.
kagang isa iya kakahoy nga nagahatag sing ihibalo kung ano ang maayo kag ano ang malain, kung kaunon ay nga bunga siniya nagadala sang kamatayon. So ini sila sa tunga sang garden, galapitanay ni sila ang dua. Pero palibot may damo ang mga kahoy nga mga maayo. Now, sa tapos ini nga gintugas ang Dios nga garden ugon katamnan, ginbutang sila sa Dios dira agod magatipan sini kag dira magpangabuhi. Pero ang masubo nga sugilanon amo ini maginbasa naton sa chapter 3 verses 1 down to 7. Kagaton siguro suliton agod nga malabas ini sa aton una-una. Ang aton una nga ginikanan ginhambalan sang Dios. So una aton ginistorya nga may duha ka kahoy, ang isa maayo, ang isa malain. Kag ang Dios nagbutang sa ila didto kag ginhambalan sila sang Ginoo. Nga indi gid magkaon sang bunga sadtong kahoy nga nagatag siyang ihibalo kung ano ang maayo kag malain. Kag nagsiling ang Dios sa ila, kung magkaon kamo sang bunga sina nga kahoy, mapatay kamo. Nakaintindi gid sina ang aton una nga ginikanan si Adan kag si Eva, kay man sa tanan nga tinuga sang Dios, ang tao amo ang pinakamaalam. Makaintindi sila kung ano ang ginhambal sa ila, kay man sila maalam. Kung ikumparar mo sa ibang mga tinuga dito, sila gidi ang bright, maalam ki sila iya. Kagluwas sina, ang Diyos nga nagtuga sa mga tao, ginatagan sa ginasiling nga kahilwayan. Hilway sila sa pagpili, hilway sila sa paghimo, suno sa ilang gusto. So, ang tao may kaalam, kag may kahilwayan. Sa aton subong, adlaw-adlaw nagahimo kita sang aton nagustuhan. Kita amo nagapili, hilway kita sa kapaghimo kung ano ang gusto naton nga himoon. Kung ikaw mag-eskwela, hilway ka kung ano nga kurso ang imo nga kuhaon. Kung ikaw maglakat, hilway ka kung diin ka makadto suno sa gusto mo. Amo nang ginasiling kahilwayan. Ginhatag inasang Dios sa una naton nga ginikanan. Nga ginhatag man na niya tob-tob sa aton sa siningit iyon. So dapat magmaalamon kita sa paghimo, sa aton pagpili kung ano ang aton himoon. Kay man ginhatagan kita sinasang Dios sang kaalam kag sang aton mga kahilwayan. So nagsiling ang Dios sa ila, pwede ka mo magkakaon, hilway ka mo magkaon sang mga kahoy dre, luwas lang sa sining isa. Ang isa ka kahoy nga gintumod sang Dios, inang kahoy nga kung kaunon mo ang bunga, naghatag sang nasiling nga kamatayon. Kung magkaon ka mo, siling sang Dios sa una naton nga ginikanan, mapatay ka mo. Pero nagsulod ang manog, si Satanas, nagsulob sa itsura sang manog, kag nagsulod dito, kag gintintar ang una naton nga ginikanan. Nagsiling ang Satanas, ang manog, siling niya, nagsiling gid bala ang Dios nga hindi kamo makakaon sang bunga sa mga kahoy diri sa katamnan. Nagsabat pagid sang insakto ang una naton nga ginikanan, ang babae, si Eva. Siling niya, makakaon kami. Pero nagsiling ang Dios nga hindi kami magkaon sa bunga sining isa niyo. Kay kung magkaon kami, siling siyang Diyos, mapatay kami.
ginligwat ka ginlain iya ni Satanas. Sinya hindi ka mo mabatay. Sinya wala ka mo gintugutan sang Dios nga magkaon sina. Kay man kon magkaon ka mo sina nakaibalo ang Dios nga mangintupong na kamo sa iya. Hindi ang Dios gusto nga tupungan siya amo ina nga hindi kamo pagpakaunon. So ang siling niya sa Dios kung magkaon mapatay. Ang siling niya sa Satanas kung magkaon hindi mapatay kundi mahimo man sila nga Dios. Magtupong man sila sa Ginoo. So may duwa ka tingog, may duwa ka sugilanon nga nabatian nila. Ang sugid sang Dios, ang hambal sang Dios, kag ang hambal ni Satanas. Okay, amo ni na sila nga pagtilaw sa tao. Kung sa mga eskwelahan pa, di may ara nga examination nga ginatag sa mga estudyante. Pero tanaw naton gamito naton ang maestra kag mga estudyante agod matagan kita kung ano ang sugilanon dito sa Garden ng Eden. Kung ang isa ka maestro magpahibalo sa iya mga estudyante nga magsiling, mga estudyante, buwas may ara nga examination. Isa lang ang pamangkot. Kag ang sabat sang pamangkot, hindi. Sugin-sugiran sila sa ilang maestro nga may ara ang examination. Kag ginsugiran pagid sa maestro kung ano ang answer. Kung amo sina, may tuyo ang maestro nga makapasar gid sila. Kay man ginsugiran na gani sang answer. So ang Dios diri may tuyo gid nga ang aton una nga ginikanan makapasar sang test nga ginasiling. Kay kon ang Dios may tuyo nga mahulog sila nga hindi sila kapasar, tani way na niya pagsugiri sang answer. Ti ang siling sang Dios, ang answer, no. Pagsulod sang manog, ang ilang sabat, oo, pwede makakaon. So nagkaon sila. Karon hindi mo yan mabasol ang Diyos. Kaya man ang Diyos, naghatag sila sing kawilwayan sa pagpili, naghatag sa ila sing kaalam, agod gamito nila sa gusto, pero te ang ilang kahalam kag kailwayan, gingamit nila sa hindi maayo. Ginsunod nila ang siling sang Satanas, kag wala nila gintuman ang ginsiling sang Dios nga maayo para sa ila. So ang resulta, kay wala man sila makapasar, nag-abot ang tion nga nahulog na sila sa sala, kag nag-abot dayon ang kahadlok kag kahuya, kay na natalpanda nila nga sila hublas. Kag ang Diyos nagkadto dito sa Garden ng Eden, kag ginpangita sila, kag gintawag, diin na kamo. Nagsabat man gaatani ang una naton nga ginikanan, pero gapanago. Silin nila nabatian amon ang imong tingog. Pero yari nagapanago kami, nahuya kami, kay hublas kami. Siling siyang Ginoo, sino naghambal sa inyo nga hublas kamo? Ano nagkaon kamo sang bunga sang kahoy? Nga ginasiling nakon nga hindi ninyo pagkaunon? Nagpatulod-tulod ng duwa. Amo ini ang sala. Kung badak pa na gani ang tao nga nakasala siya, ginapabangod niya sa iban. Siling ni Adan, niya ang babae nga ginatag mo sa akon, nagkaon siya kay ginatagan niya man ako kag nagkaon man ko. So ginpabangda niya ang iyang asawa. Ginpamangkot naman sang Dios ang babae, ano ang ginhimo mo nga nagkaon ka kag ginatagan pa nimo ang imong bana? Sabat siya iyang isang babae, niya ang manog. Way siya ginbato niya sala, ang manog naman si Satanas, amo ang ginpabangdan niya. So amo ni ang ginasiling nga sala. Ang sala abi naton maayo, pero kung madakpa na, makahuluya,
wala na si babaton, ang iba na ang aton pabangdan. Pero way na iagin pamangkot sang Dios ang manog. Kay man ang manog butigon ina suno sa record sa Bible bisan anoon mo pa si Satanas hindi niya magsugid sang gusto. Binutig lang niya pirmi ang iya gina istorya. So ang dugang pagid sini nga resulta kay ang tao nahulog na sa sala. Ari naman aton tun-an ang mga nagkalain-lain nga resulta sang sala. Kay man maathag nga nagsiling ang Dios, kung magkaon kamo, mapatay kamo. So tan-aw naton ang tatlo ka klase sang kamatayon nga natabo sa una naton nga ginikanan. Ang una amo ini ginatawag nga espirituhanon nga kamatayon. Siling sa Ginoo sa adlaw nga magkaon kamo, mapatay kamo. Pero pagkaon nila, wala man sila dayon mapatay. Ang kamatayon nga gilayon, nga naangkon nila, ginatawag nga espirituhanon nga kamatayon. Kung sa aton pa, buhi pa ang lawas, pero nautod na ang maayo nga relasyon sa Dios. Amo inapirmi mabatian naton sa mga ginikanan, no? Kung ang ilang kabataan malalison, ginasingganan nila ang ilang mga bata nga kung himuon mo ang imong gusto, kabigo namon nga patay na kamo, patay na ikaw nga bata, samon nga igtululok. Buhi pang bata niya, pero ang ilang relasyon, nautod na. Ginatawag ini nga espirituhanon nga kamatayon, na bungkag, nautod, na siparar ang maayong nga relasyon, naguba na. Ang ikadua nga kamatayon sa pagsiling sa Ginoo, nga kung magkaon kamo, mapatay kamo, ginatawag ni nga lawas nun nga kamatayon, physical death. Ang isa ay spiritual, ang ikadua physical. Ang spiritual iya gilayon immediately na utod ang mayong relasyon. Pero ang lawas nun iya kamatayon, amat-amat ni siya, hindi ni siya gilayon. Kung sa bagay, ang aton una ginikanan si Adan, tapos na nahulog sila sa sala, nag-edad pa siya sang 930 ka mga tinuig kag isa napatay. So malawig amat-amat ni siya sigurado nga mapatay pero hindi gilayon kundi amat-amat. Kag ang pinakasubo pagid nga bunga sa ginasiling nga kamatayon amo ini ang ikatatlo nga say nga ginatawag eternal death. Kamatayon nga wala sing katapusan. So may tatlo nga igo sa ginasiling sang kamatayon. Nga ginsiling sang Dios sa adlaw magkaon kamo, mapatay kamo. Sulitaw na kon spiritual death daw tod ang mayo nga relasyon kag ang lawas no na kamatayon amat-amat hindi golpeada kag ang ikatatlo nga amo pinakasubo pag pinakamasakit amo ang eternal death. Didto ina sa linaw sang kalayo nga ginatawag nga impyerno. Ang tao dito magantos sang kamatayon nga wala sing katapusan sa impyerno. Resulta ina sang pagpakasala sang tao. Pero ang eternal death didto iya sa impyerno pwede ina malikawan sang tao. Sila kag kita pwede sina, what I mean sila ni Adan kag si Eva kag kita subong pwede makalikaw nga hindi magkadto sa impyerno sa linaw sang kalayo nga ginatawag nga kamatayon nga wala sing katapusan. Kung ang tao bisan nahulog sa sala kag hinulsolan niya ang sala, batonon niya si Kristo sulod sa iyang kabuhi,
Hindi siya pagatagan sang kamatayon nga wala sing katapusan dito sa impyerno, kundi hatagan siya sang kabuhi nga wala sing katapusan dito sa langit. Amo ina nga nagsiling ako, pwede ang tao makalikaw sina. Pwede kita makalikaw sina. Ang bulong amo si Kristo. Dalangpan sang tao, kay siya aton manuluwas, imbes nga ibutang ang tao sa impyerno bilang silot sang sala, luwason niya kita, kag igabutang sa langit, nga mo nang ginaman sang Dios para sa tanan nga mga tao, nga magpaubos ang ilang kaugalingon, maghinulsol sa ilang mga sala, magtuo kag magbaton kay Kristo subong ila kag aton personal nga manuluwas. So hindi kita magkadlok sina, may ara nga ginpadala sa aton nga aton manuluwas agod nga hindi kita magkadto sa ginatawag impyerno, di ng tao silutan sa wala sing katapusan. Kung ina, hindi siya magdangop kay Kristo bagi siyang pagtuo. Ang Romans chapter 5 verse 12 ini nagahambal sa aton kung ano ang nangin bunga o kung resulta sang pagpakasala sang aton una nga ginikanan. Ang ilang sala nagadalaman sang kalainan para sa aton tanan nga mga kaliwat nila. Ang Roma 5:12 nagasiling, ang sala nagsulod sa kalibutan. Kalibutan sa aton pa sa katawhan nga ayari naga kabuhi sa sininga dota. Paagi sa isa ka tawo nga si Adan, nagsulod ang sala sa kalibutan. Kag ang ila sala nagdala sang kamatayon. Ginhambala naton sa unhan ang ginasiling nga kamatayon. Kag ang tanan mapatay tungod kay ang tanan nga tao nakasala. Ti anong labot naton sa tong sala ni Adan kag ni Eva? Ila man to ya sala nga ang dalahi kita kay ang wala man kita ya dito sa garden sang Eden, kag nagkaon sang bunga sang kahoy ito nga nagadala sang kamatayon. Mga utod, amo ini ang matag nga ginatudlo sang bug-os nga kasulatan. Kita nakapanubli sang sala sang aton una nga ginikanan. Ginatawag na inherited sin. Sala nga napanubli. Ang binhi sang sala halin sa una naton nga ginikanan, ari nakasulod man sa aton kabuhi. Tungod kay ang binhi sang sala ari na sa aton, may ara man nga kinaugali naton sa paghimo sang sala, kay nakapanubli kita sang sala halin sa ila. O kung tanaw naton ini kag ibutang naton sa madaw medyo joke-joke nga istorya, siling naton ba wala gid kita pananublion, imol gid kita may ara, may palanublion kita. Ang napanubli naton ang sala sang una naton nga ginikanan. Obserbehay bala ang imo kon may bata ka nga gagmay. Tanawa, obserbahi, bisan tudloan mo sila sa paghimo sang maayo, pagdako niya nga makabalo na maghambal, mabinutig ina siya sa imo. Kung pamangkuton mo, wala nagasugid si insakto, kay nahadlok nga akigan kung may sala. Nga ang amo sina, di blag na tudloan na naton sila, nga hindi magbutig, magsugid sang gusto, pero mabinutigid. Kay man ara na ang binhi sang sala nga ara sa ila. Napanubli na nila nga daan. Halin pa sa una naton na ginikanan.
So amoy na ang nasilinga sala nga napanubli. Ang sunod pagid amo ini ang nasilinga personal sin. Ang isaya inherited sin. Ang isaya personal sin. Kung ako subong magbinutig, kag ako magpangawat, kag manghimo sa iban pangasala, tiway na to iya labot ang sala ni Adan kag ni Eva, lain man to iya ang sala. Ako na iya personal nga nahimo nga sala. So mayara kita nga napanubli, kag mayara nga personal nga sala nga ato nahimo. Kag ining duha, ang bayad sila kamatayon. Kung nagsiling ang Bible, ang bayad sang sala kamatayon. So may napanubli kita, kag mayara kita nga personal nga sala, nga mo nang siling sang Roma 5:12, nga ang sala nagsulod sa kalibutan, paagi sa isa ka tao, ang kamatayon nagsulod man tungod kay ang tanan nga tao nagpakasala, kag ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Dugang sina nagsiling pagid ang kasulatan nga ang isa ka tawo nga magsiling nga wala siya sing sala, butigon siya. Kag ginahimo man naton ang Dios nga butigon, kay man ang Dios siya gintan-aw niya isa-isa ang tanan nga mga tao. Tapos sinatan-aw isa-isa ang tanan nga tao. Anong siling niya? Ang siling sang Dios, ang tanan wala sing isa, ang tanan nakasala kag nakabsan sang himaya sang Dios. Pero mga kautoran, dumdumo naton nga ang Dios puno sang kaluoy, nagapangibabaw sa balatyagon sang Dios ang pagbulig kag pagluwas sa aton. Dumduma bala sang nahulog ang aton unang ginikanan sa sala, ang Dios iya mo nagpangita sa ila. Ginpangita sila sang Dios. Siling ni sang Dios, Adan, Eva, diin ang kamo. Ginapangita sila sang Dios. Ano pang ginihimo sang Dios? Sang nasapuan sang Ginoo nga hublas sila, wala sila sing bayo. Nagtahi-tahi lamang sila sang dahon sang igira, kabo gintabon sa ilang lawas. Ang Ginoo nagdakop sang isa ka sapat, siguro karnero o kon kanding, wala man na mensyonar. Ginkuha sang Dios ang panit sang sapat, gintahi niya, ginhimo niya nga bayo, kag inilisan sang Dios. Ginkuha ang dahon sang igira, kag ginilisan, ginsukluban sang panit sang sapat. Okay, ina nagalaragway sang grasya kaluoy sang Ginoo. Ti nga ang ginilisan sang Dios anong sabat naton? Ti ang aton sabat ti kay ang dahon niya kung mainitan to, malaya man lang to. Pero ang panit at sang kahoy ti mabakod. Hindi amo ina ang gusto itudlo sang Bible sa aton. Ang sapat nagpatulo siyang dugo. Kung kwaon mo ang panit, silbi ang dugo niya magwa. Ina nagalalagway sang aton manuluwas nga mo si Kristo. So ginplano na dayon iya sang Dios nga dapat may isa nga manginmatay agod nga maluwas kita. Ang panit sang sapat ginbayo sa ila bilang tabon lang to. Tabon sang ila kahuluyan. Ang hamili nga dugo ni Kristo hindi tabon kundi makatinlo, makahugas sang sala sa mga tao. So amo ni ang landong, amo ni ang dagway sang palaaboton. Hindi na palaaboton sa aton, iyan nag-abot na, nagabalikid kita sadtong karniro sang Dios nga mo si Kristo nga naghalad siyang kabuhi, nagpatulo siyang dugo
agod mahugasan ang aton sala. So amo na ang kaluoy kag gugma sang Dios kaya dan kag iba ginbayuan sila nagalaragway ini sang hamili nga dugo ni Kristo agod nga masulbar mapatawad ang aton nga kalapasan. So halin sa dahon sang kahoy pagkadto sa panit sang sapat amo ini man ang dagway. Halin sa aton kalapasan ginpadala sang amay ang bugtong anak ginhalad sang ni Kristo ang iyang kabuhi agod mahugasan ang aton mga sala. Kakunimo padayon no ang Genesis ilabi na sa 3:15 dira makuha naton ang maathag. Sa Genesis 3:15 naghambal ang Dios sa duwa kay Satanas kag sa babay. Nagsiling ang Dios, sugod subong hatagan nakon kamo sang kaawayon, magadumtanay kamo nga duha. Satanas kag ang babay magadumtanay kamo. Mayara nga kaaway pag ilinaway sa tunga nila. Siling sang Ginoo, ikaw Satanas magasamad sa tikod sang anak sini nga babay. Kag siling sang Ginoo ang anak sang babay sini nga babay magapilas sang imo agtang. Ang mahimo ni Satanas magpilas sang tikod sang anak sang babay. Pero ang anak sang babay magapilas sang agtang ni Satanas. Ang interpretasyon sinaamoy ni nga ginhambal na nga daan sang Dios nga amay ang anak amo si Jesus Christ, ang iloy amo si Virgin Mary. So Jesus Christ magabungkag sang gahom amo na nga agtang ang igo. Si Kristo amo ang magabungkag sang gahom ni Satanas. Pero si Satanas siya magasamad lamang sa tikod kung sa aton pa amo ina ang paglansang sang tiil ni Kristo didto sa krus. Amo ina ang samad. So ginhambal ng gadaan sa Dios immediately sang nahulog ang aton unang nga kinikanan nga ang Ginoo nagplano sang kaluwasan sang tanan nga mga tao. Mga utod aton ini tan-awon nga ang Dios iya nagpangita sing paagi agud maluwas kita. Pero ang Dios wala nagplano kung paano maluwas si Satanas. Kay man si Satanas iya wala na sing kaluwasan. Kay si Satanas originally nagrebelde sila sa Ginoo. Wala sila iyagin tintar. Sa ilang kinabubuton nagpakasala sila kag nagbato sa Ginoo. Pero ang tao iya nahulog sa sala kay gintintar o kon gininto ni Satanas. Amo na nga ang Diyos nangita sing paagi nga maluwas ang tao pero wala siya nagplano nga si Satanas luwason. Sigurado gid 100% nga si Satanas iya impierno gina sa tion sa nagakaigo nga tion nga si Kristo magabalik liwat sa kalibutan kag magahukom sa tanan nga mga tinuga nga yari sini nga kalibutan. Dala na da Satanas, dala naman kita, pero ang tao iya may kaluwasan, si Satanas siya wala. So ang aton paghimuon kay nakita naman nato na ang bugos nga laragway sang istorya. Ang tao gintintar ni Satanas, nahulog sa sala, wala niya gingamit sing gusto yang kaalam kag kahulwayan. So amini nga kitang tanan
mayara nga kalisdanan sa aton pagpangabuhi sa sining kalibutan tungod sang sala apektado bisan pa ang duta. Pero ang bugos nga plano sang Ginoo amo nga ang tao mayara nga kaluwasan. Kag hindi kita dapat mahadlok sa adlaw sang paghukom kay man ni mayara kita nga manuluwas nga amo sing Kristo ginplano na nga daan halin sa Old Testament kag makita naton sa New Testament ginhalad ni Kristo yang kabuhi sa cross agud matigayon ang kaluwasan sang aton mga kabuhi kag hindi kita mapiligro sa kamatayon nga wala sing katapusan didto sa impyerno. So si Satanas suno sa record sa Bible manugpatay, butigon, amay sang tanan nga kabutigan. Pero na-record sa Bible nga si Kristo iya kamatuoran. Ako silin Kristo ang dalan kag kamatuoran kag kabuhi. So si Satanas butigon, si Kristo iya kamatuoran. Wala sing isa kapulong nga nagwa sa bakba ni Kristo nga binutig. Si Satanas siya lunsay binutig. Si Kristo ya lunsay kamatuoran ang iya ginhambal. So ang advice ang Bible sa aton amo ini. Siling niya dapat kita bagdangop kay Kristo nga amo ang kamatuoran. Kag nagsiling ang John 8:36. Siling niya, if the Son, that is Jesus Christ, shall make you free, you will free indeed. Kung ang anak sa tao magahilway sa aton, ti mangin hilway kita. Hilway sa silot, hilway sa binutig, hilway sa pagkapos sang sala sa aton mga kabuhi. So ang aton buhaton, itugyan naton sing hugot, bugos ang aton kabuhi dira kay Kristo. Ang Kristo nga amo ang kamatuoran, kag siya amo magahilway sa aton sa mga kalautan, kag sa kalaglagan sang aton mga kabuhi. Ini amo ang bugos nga dagway nga ginhatag sa Dios sa aton sa chapter 3 sang Genesis. Kabay nga mga panalopsop ini sa aton mga balatyagon kag sa aton una-una. Kagabay nga ang Dios magapabilin kag magahatag sa aton sang Dios ang paghinait sa aton mga kabuhi. Tubdob sa tion nga siya magabalik liwat sa sining kalibutan. Maraming salamat.